Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Daan na tuod nga balay ang aton kadtuan, Shane? Oo. Ancestral home kuno sa parents ni June. Perfect para sa aton classic na setting para sa aton short film. Oy, Basi may mga morto na dito. Ellen, sa pensar mo lang na iya. Wala ko na nagapati sa mga morto-morto ya. Ay, ti kay lain ka man ya mo. Lain man ko. Pero wala man ko nadlok kid Doon nagka-challenge pa ko gani. May mas natas ng atong dalalon para sa overnight stay ta sa ila ni June. Diri kita masyot sa mga eksena nga karaan, ha? Makuha ta ni sa isa ka adlaw, Ay, wala man di mga gamit sa balay nga ini, June. Kay may nagasulod ng mga kawatan diri sa ancestral home nila ni Papa. Yung pangtunga na lang nila nga mag-ulutot ang mga gamit diri para nga mapuslan nila. Okay lang kung wala sa mga gamit, Kung kinanglan tagid ti malisensya ko kay Papa nga mahulam sang gamit sa amon balay kag dalon diri. Ara man lang gali. Di masugod ng Ari di sa ako ng kopya sang script nyo. Ihatag ko ni anay sa inyo para kabalo ka mo kung anong pasunod naton nga himuon. Hay, salamat. Natapos gid man ang shooting ta sa karaan nga setting. Timing gid, manugdulom na mo. Ay, June, labay ba ng akon? Wala na lang naging baligya ang property sa mga ancestors ninyo, how? Maguba naglan yung balay, kiti. Wala na sa may nag-maintain mo. Ay, ang matuod yan ni
Ginaawayan pa ni sa mga utod ni Papa eh. Amo bala? O ti, Ellen, may nakita ka nga muruto sa naga-shooting kita? Wala man. Pero do ka hagnop Pero do ka normal man lang sang palibot. Ang barko gid sa imo eh. Hindi niya tuod ang muruto. Talagsa man lang ako nagkakadto diri. Wala man ko nakakita sang kun ano Pero kung madulman tadi karon, mahalin tadi sa balay nga ini. Hindi tagid makita sa mayo nga aton agyan kay ti wala di suga mo. Mangimos ata ka magpuli sa amon balayan. Kabalik, lagi man ta sa dorm ta ba? Kakapoy sa nga ton biyahe, Gani man. Nami naging tulog. Pero ma-edit pa kita sa aton short film. Ay tapuson ta na lang gid ni Kagamong pagpahuway. Para nga mapasa ta na buwas sa aton klase. Ay, oo eh. Pero anay ka, mapabanyo ko anay ha. Maligo ko anay Kaya kapilit gisang lawas ko sa aton biyahe. Sige. Una lang to masunod lang ko. Kamustang biyahe ninyo nga duwa sa lugar sa mga classmate ninyo? Medyo kapoy, pero okay lang man Nalingaw man kami sa mga view, sa mga lagyan na bunta kadto didto Mayo lang gani. Kay nag-chat ka mo dayon sa akon, nga ilista ko kamo sa panyapon. Kay kun wala gid ka mo nadala sa head count. Sagwa gid ka mo makaon. Salamat gid Tara Paborito ko pa naman ang sudan kasubong nga panyapon. Tinula nga manok. Kita na lang gani nga tatlo ang nagakaon diri sa dining area sa dorm ho. Mayo man gani Pag gusto, taya chika-chika. Oy, may litis chika ako sa inyo. Pumati ka mo. College days na naman. Sako naman ko ni sa pagbulig sa mga committees bilang officer. Inigid kuya ka volunteer. Kaya busy man kami sa church subong Ellen. Okay lang Nahangpan ko man ikaw, Shane. Sige lang mabinuligay lang kami sa preparasyon sang events. Pero, hindi gid ko siguro makapauli sa dorm pila ka gabi. Wala sang kaso Ana daman tayo nga duwa nga kung kaisa. Walang isa sa aton diri. Kaya may ginaubra sa iban nga balay ang aton mga classmate mo. O kung may church duties. Gani man. Ay, sige Malakat ko anay sa school May meeting kami nga mga officers Hindi lang ako pagdala-lista sa panyapon Kay sigurado, late na ako makapauli karon. Sige Ellen. Halong ka sa paglakat pa kadto sa school. Ellen, kumpleto na nga aton mga participants sa kada contest. Ay, sa wakas. Sadya pilitay Pero kay mga juniors na kita, hindi tayo dapat nga maghuya-huya, hindi bala? Oo Pero pakita ta dapat sa mga manghod sa aton. Bisan ano kita ka-busy sa aton majors. May time man ta mag-unleash ang aton mga talent sa literary kag musical contest. Pati na sa sports. Gusto kagid John. Ay ho, gali. Maupod ka to karon sa boarding house nila ni Danny. Dito ta ko na mabuligay para sa paghimo sa mga props, para sa mga contest. Ate, oo. Nag-confirm na ko to kay Danny. Ati mayo gid The more hands, the better.
agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.